Mayor Jerry Treñas nag-apila sa mga Ilonggo nga magwa ka magboto. Kandidato nga makaserbisyo dapat pilion suno sa alkalde. Nagapanawagan si Mayor Jerry Treñas sa mga Ilonggo nga magwa gid sa Lunes, Mayo 9 para magboto. Isa ini ka kinamatarong suno sa alkalde kag dapat nga maisip gid ang boto sang kada isa para mapili ang husto nga lider nga magapamuno sa pungsod. Importante ang pahayag ni Mayor Treñas mga duwa ka adlaw na lang nabilin antes ang national kag local elections. Nagapati siya nga ang pagpili sa husto nga kandidato sa pagkapresidente kag iban pa nga posisyon ang magatumod sang buwas damlag sang tagsa ka Pilipino. Una sa tanan na pangabay ko gid ang aton nga mga Ilonggo nga magwa gid kang magboto no kay ang aton nga right of suffrage sa sacred dapat i-exercise ta gid ni para nga mapaisip ta ang aton nga sentimento mag-abot ang eleksyon sa Mayo 9. Isa sa karakter sang leader nga dapat hatagan sang importansya suno kay Mayor Treñas amo ang tagipusoon sini sa pag-alagad kag pagserbisyo sa mga pumuluyo. Sa sini nga paagi, masiguro nga una ang kayuhan sang syudad, probinsya kag bugos nga pungsod sa masunod nga 3 tubtob 6 ka tuig. Mapili kita sa mga kandidato nga makaserbisyo gid. Ang eleksyon nga pili kita sa mga tao nga may ara sa ila tagipusoon sa public service. Serbisyo publiko. We want to have leaders that will be able to lead our city, our province, our country for the next several years. No? Let us vote wisely. Para mahibaluan ang presinto nga pagabotohan, mahimo i-click ang voter verifiers ng COMELEC. Magabukas ang voting precinct sa Lunes, umpisa alas 6 sa aga, tutob alas 7 sa gabi. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol.